Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. Radio Philippine Standard Time, alas 8:03. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Hotline. May mga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw kadasig lang sa aton sining nga mga nga tempo. Yari na kita sa Biyernes nga presentation sang inyo palatuntunan Aksyon Hotline January 17, 2020. Aksyon Hotline. Good morning lang sa aton nga magka-aksyon nga nagamonitor karon nga aga on air kag online sa mga nagamonitor sa ilatag sa kamapulian sa lakyan man kung nagabiyahe lakip na sa mga nagamonitor via Facebook Live ara man ang iban sa YouTube kag sa live stream sa website sa Aksyon Radio Bacolod. Wherever you are, good morning, good day kag maayo lang nga pagtutok karon nga aga no diri sa Aksyon Hotline. Ang aton pag-abi-abi sa inyo padayon nga pagsakdag ag pag-upod sa aton talakayan karon nga Biyernes. Aksyon Hotline. Mapaang na ang panahon aga pasambanwa apisar kagabi may pagpanaliti na naman nga na batyagan diri sa Metro Bacolod pero tuman kanipis nga talithi no ang nabatyagan kagabi particular na somewhere dira sa area sang Granada. Pero subong aga pa puwerte, kainit o kapaang sang tiyempo. Aksyon Hotline. Ang lain, siniki masakit bala, ang epekto sa tao, bangod nga kun adlaw, puwerte kapaang pag-abot sang hapon, kagabihon, kag kaagahon, tuman naman kabugnaw sang tiyempo. Aksyon Hotline. Resulta, kun hindi trangkaso, sakit sang ulo, kag ubo. Aksyon Radio. Halong gid sa aton sining nga mga tagpalamati, halong gid ang ikayang lawas amo ni ang aton armas para sa mga hard labor nga mga individual. Kinanglan halong gid kita no kay kabudlay kon magmasakit. Aksyon Hotline. Welcome na diri sa aton sining nga pagpangalagad tubtob kita takna las 9:15 karon iya nga aga with Aksyon Nelmar Madera sa technical side. Ginaupdan man kita today ni Aksyon Dorel Cabato kag Aksyon JM Baikin. Aksyon Hotline. Taton sining nga mga headlines. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Sa headline number 1, tatlo ka mga persona ang nangin subject o gin naaresto sa kapulisan
sa ginpatigayon nga buy-bust operation sa police station number 2. Aksyon Hotline. Timayo niya kay at least sa nabilin nga 14 kaadlaw ho or 13 na lang, medyo halong kamuha, kaya mo ni bala ang ultimatum nga ginhatag ni Police Lieutenant Colonel Joby Espinido sa inyo nga mga dorogista. Aksyon Hotline. Why kamo da kalendaryo? Wala kamo da nagamonitor? Oy, basi lipat kamo ha, nagbalik na bala sa pagpangalagad bilang Drug Enforcement Unit ng BCPO si Lieutenant Colonel Joby Espinido. Aksyon Hotline. Sa number 2, parte gihapon drug operation sa syudad. Hibaloon ta ini kay pagkatapos nga nagpagwa sang ultimatum ang BCPO through Lieutenant Colonel Joby Espinido, question, pag-umpisa sa bulan sa Pebrero, paano iniipatuman, paano ini-implement sa BCPO ang tudo-tudo nga kampanya batok sa illegal nga droga? Aksyon Hotline. Kag kon wala gid man sa mag-surrender nga ginapatihan o kon ginaligar amo ni ang mga drug group nga nagapadayon existed diri sa Bacolod, aton na lang bala nga conclude sa ulihi o kon aton na lang paminsaron nga kon may magkaratumba sa operation sa pulis, may magkaratumba di sa Bacolod, meaning part na ina sang total implementation or campaign against sa mga dorogista. Aksyon Hotline. Damo na sang nagapalayag sang ila sini nga mga reaksyon kag pagkabalaka. Isa na kahapon ang Integrated Bar of the Philippines nga nagasiling ang kampanya sa illegal nga droga wala problema. Importante due process sundon lang. Aksyon Hotline. Kag ari pagid nano ini baw kun way ma-intercept dito sa Sorsogon, tani nakasulod naman diri ho sa Visayas area ang 136 million pesos worth of shabu. Aksyon Hotline. Grabe na gid nga kasupog ning ila. Kabalo na gid nga may ara sang interagency o kun interdiction operation ang PDEA upod sa Coast Guard and other government agencies. Why gid yang iba nagahalong? Duway gid yang ginahadlukan. Sino ginasaligan nila niyaman? Nga maagigapon sa mga puerto, mapalusot gyapon sang illegal nga droga. Aksyon Hotline. Di dako nga question ini nga ang daw wala nagabatyag sang kadlok o katahap ini nga mga tao man. Ano ning natabo sa ila? May ara gid man sang mga protector nga ginasaligan or guts lang nga kon makalusot ganar, no? Pero kon maaristo ti problema Aksyon Hotline. kag update man didto iya sa Taal, oy bali subong nagabaha nagamat-amat na damo ang mga bulig nga ginahatag didto hindi lang sang national government kundi pati na ang mga private individual, mga grupo, organisasyon nga nagapadala sa bulig dito sa mga biktima no, nga ginatupan sang abo. Kag subong man, kalitan bangod sa paglupok sang bulkan Taal. Aksyon Hotline. Ti ambot anong padulungan sining investigation nga gusto himuon sang isa ka congressman. No, bangod nga nagapati diri ang congressman nga may problema gid ang FIBOX, especially kon information drive or information campaign ang paghahambalan. Aksyon Hotline. Dawagi kuno do ka atrasado gid galing ti amo na bala ang ining bagyo lain yang system niya, ang sistema sang bagyo lain ini mo kon ikomparar sa linog kag sa mga eruption sa bulkan, kay pwede ang eruption magtuhaw anytime. No, nga way ka nakapreparar. Lain sa bagyo, nga sagwa pa sang PAR or Philippine Area of Responsibility, naghahana palang develop ang isa ka weather disturbance, mamonitor na gilayon no, sa pag-asa. Tiari kung kaisa,
jutay lang nga pagtayo, gulpiada lang magmurob ang isa ka bulkan, ti paano abin mapreparahan man, no? Amo na gani nga kinanglan ang preparasyon sa tagsa ka mga LGU. Hindi gin maghatag sang laxity. Don't relax. Kay pwede matabo na. Katulad sang linog, waay naton gina-expectar kag hindi ta mapaktan kung san o magaigo. Aksyon Hotline. Alas 8:13 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Aksyon Hotline. Ang inyong mga mensahe pwede ninyo mapadala diri sa aton sining pagpangalagad, ipadala lang sa aton sining chat group, no? I mean sa chat room dira sa Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod. Pwede ninyo dira mapadala ang inyong mga mensahe, ang inyong mga reaksyon ug komento sa aton talakayan karon nga aga. Now, sa aton sining mga kaaksyon, pwede man nga magpakigbahin karon iyang aga diri sa aton sining nga pagpangalagad. Paagi naman sa inyo sining nga mga cellphone, may ara ka lang load dira. Pwede gilayon makapadala sa mensahe paagi sa aton sini nga text hotline 0938-225-5017. Aksyon Hotline. Again ang aton sini nga text hotline 0938-225-5017. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. Pwede na kamo makapadala sa ino sining mga mensahe agud matagan naton ina pagtamod, no? Matagan naton sang hostisya ng inyong mga reaksyon kag komentaryo nga ipadala karon nga aga. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. Aring lado, alas 8:15 na. Now, ang sa BCPO, base si Colonel Henry Binyas, no? Try naton makontak karon nga aga. No? Kay gusto tabla ipaklaro ini kay Colonel Binyas if he is available to give some comment sa reaksyon to bala o ginapalayag ni Lieutenant Colonel Jovi Espinido. No? Kay kapon, even ang IBP, ang iba ng mga sektor, siling nila, okay man ang kampanya sa pulis, trabaho gimana nila, mo especially ang pagkampanya against illegal drugs. Galing ang gusto tayo baluon kung paano ni ipatuman, no? Sa insakto nga perspektibo, nga hindi man kulbaan ang publiko. Kay ang hambal diri sang mga tao, yang ordinaryo, nga wala man lang nag-interest sa illegal nga aktibidad, ti para sa ila, why man niya problema mo? Actually, kon why ka malang bulubinlod, hindi ka magkulbaan, no? Nga mangin subject ka sa operation sa pulis, kay ti, alangan ka man na karon nga ikaw yung dakpon ka pulis kon, wala ka man nahimo nga sala. Aksyon Hotline. May point man, no? Galing kay, ti kabalo ka naman, ultimatum ni siya mong nakilala ini si Police Lieutenant Colonel Espinido nga basta ginahimo niya, I love my work, kagusto ko gina nga ipatuman. Aksyon Hotline. Ti pagkatapos kahapon nga nagligad nga adlaw nga nagpagawa siya sang statement, gusto tatani ipaplastar ini sa BCPO. Kay sining kudo kulang coordination ang pulisaw. Ngalain man ang tinor sang sugilanon sang aton BCPO director nga daw nagaipoy-ipoy lang ang aton yang ang aton yang DEO head o kung ang DEO head sa BCPO ti persigido iya pagbalik niya halin sa vacation leave, ti grabe ang mga statement niya. Siling niya, hasta na lang kamo sa bulan sang Enero pwede makasugilanon sa akon. Pwede ka mo makakanto sa opisina, ha? Until January 31. Period. Why na yan sugpon niya, no? Kung ano. Siling niya, pag February, amo ina ang tiyempo nga ako na mag-operate sa inyo. Now, siling ka ni sa IBP, tani plastar ni sa
kung may ara gid man sang drug group diri nga ginatutukan, amo nang dapat gid nga hibaloon naton, amo nang dapat gid nga may baluan sa publiko kung ini sila nag-exist gyapon dis Bacolod. Waay maglaylo sa ila operation, apisar nga puwerte na ang ginahimo sang authorities nga campaign against sa ila. Aksyon Hotline. Na amo nang gusto ta hibaloon. Siling gani sa IVP niya mayutan ini kon tanan nga ebidensya kolektahon nila, and then after sina ang due process pasakaan mo kaso yung tao da o dakpon mo, pero si Lieutenant Colonel Espinido siling niya sige lang limpyon ta na kon in kaso siling niya nga magbato sila base mo na, that's the high time. Base kon mangin madinuguon ang resulta sang operation kapin pa magbalato sila. Aksyon Hotline. Ay kalain, no? So anyway, amo na so parang pinagkamadalag ko mga balita ang aton sinitalakayon karon nga aga. Manitali sinibantayan sa pagpumalik sa inyo palatuntunan. Aksyon Hotline. 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Inuig na Inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Now, unahon ko na lang parte sa dito bala sa area sang Luzon, no? Ining epekto sang paglupok sang bulkan, no? Bulkan Taal nga porting epekto. Sus Mariusep, damo ginabintauso nga mga negosyante, mga Pinoy, no? Ngayon na lang, ang iban gikumpran lat ang tanan nga mga N95 nga mga face mask kag gibaligya online. Nano nga bago lang imo yan, no? Imbis makabulig, kag ginalitan mo pagid ang imo pariho nga nagaproblema nga daan. Aksyon Hotline. Pero bangod siling ko ang mga infrastructure projects sining mga areas nga apektado. May nainay maniguro kay panglimpyo anay subong mo ang ginatender sa mga residente dito sa lugar. Online sa hotline. Online sa hotline. Siling ko na imbis kang 2020 gina-expect nga mayan ang dalaga niya singkudo. Ang 2020 na puno sa mga disasters and calamities. Joining us this morning is Mr. Frank Carbon sa Metro Bacolod, Chamber of Commerce and Industry, ang ila Chief Executive Officer. Sir, may ngaga.
Art mayong aga. Yes, sir. Sige. Salamat gid sa time, no? Siling ko, ang 2020, dog umpisahan dayon sa mga kalamidad nga nag-una to sa Luzon, siling ko, imbis nga ginatingwan sang presidente nga may ngagaw mga proyekto is nabili ni Matinuig, yan do ginadi malasaw? Number one, salamat Gerard nga nagtawag ka kay amo man ang nabatsyag namon nga basi lang the general public. Ni-press sila tungod sa kalatabo ini. Yes. Explain kami nga hindi gid man amo nakalain kung nabatsyag nila lang nga duka nubo bitong ilakwan. Number one, let's go about Taal. Ang Taal, hindi gini siya mag-apekto sa ekonomiya sang bilog na Pilipinas, especially kung ang gobyerno magdasig upod ang private sector sa pagbulig sinang area, makontain nila na da. Hindi. So, hindi na siya. Of course, ang di Batangas area, Taal area, maapektuhan sila. Kung hindi na siya nga naglapta sa bilog na Pilipinas, makontain nila dayon. In fact, here are the good news. Bawiod ta, sa the whole year ng 2019, ang inflation, ari lang sa 2.5%. Meaning within targets ang 2 to 4 sa gobyerno. Meaning, na-controller ang pagsaka sa presyo. That's number one. Ang number two, ang remittances ang aton kwan, ista sa December, sige taas, nagdabo sa 30 billion taas sa last year. Okay. 30 billion US dollars. Kung i-multiply mo na sa 50 sa calculator, mo galalapaw, hindi na nagagawa. Ikatatlo, ang aton kung tanaw mo mga chicken, huwag saka ganubo. In fact, ang live chicken, support ka mahal, ganubo na gareklamo ng mga broilers kasi association. Okay. Sige sa panahog, they will biling na contain tang kag ang expected tang improvement sa ekonomiya, I think ang pakot sa ang aton nga mga private sector sige-sige ni sa 2019. Ining Taal, minimal ang iyang disruption. Yes, sir. So hindi Pero, kita madloko. galing kay kun kay Isabla, siling ko, bisan pa may mga kayuhan, may mga good news, especially nga sa inflation and ang struggles ng government, at least nga magmayong economy sa pungsod. Pero siling ko nasa pawan siya sa balita, gulpiada lang isa lang kaigo. Halimbawa, ini paglupok lang actually, ang halit kani way pa man sa mga laba to yung nag-arawas, kundi kwanto iya, abo pa lang sumunod tulupa to. Pero, abo. Pero siling ko ang epekto bala sir daw, gulpiadang nagapalamoy po yung lawas ng tao nga nahalitan, ikag nalabutan siling mga ginbuga sa bulkan. Tama ka. Ang kagbalan mo ang magtawag ka eruption sa volcano, hindi na lawag-lawag yan. Yes. Sabi na gina-adyanta sa pinatubo to, damdong to, preska pa to. Sporting, no? Pero why subong niya, why lahar, asis lang eh. So makontain siya, gabay pa nga, hindi na siya magsige and everything. That's why I think ko, pasalamat kasi mo nagtawag ka. At least, kami sa business sector, malo kung makasuglanon kami, daw nga atong kakulba, kag everything bala, daw mga gaganhagan, kay daw subong daw, hindi siya may mawakal sa mayo, puro lang malain. Correct. Kaya na-nervyos kita. Pero sir, ano man, because of this... Japon. Yes, sir. Although ang inambal ninyo sa business sector nga this is still manageable, hindi ini magka-epekto in the whole Philippines, pero do you think isa man ini nga maging reason nga hinay-hinay anay o kung punggan anay sa gobyerno ang implementation sa pagpatuman sang increase sa buwis sini nga tuig bangod nga ginumpisan sang kalamidad dito sa Luzon? Ang kanami sini nga tuig, kinatermahan ang budget kumpara sa nagliligay nga tuig yan. Na-atrasar. Na-atrasar. Okay. Subong, dubling kwarta pa gani. Kaya itong kwarta, na why maubos ng 2019, nag-issue executive order presenting, nga pwede nyo magamit, supposed to be tani. Hindi na. Pero siya pwede nyo na magamit up to December 31, 2020. Plus, kag ang budget pagid sini. Okay. Di subong may calamity fund na sila nga ready, ibubo na to na nila na. Tisling na mo, gani, with the fast reaction siyang atong gobyerno, bulig pagid siyang private sector, makontain na da ang problema sa Of course, may plus-minus lang na.
kung i-rehabilitate todo ang mga infrastruktura kag ang mga social services dito sa area nga na kuan, imabuhin-buhin kadi sa iban nga area, no? Okay. Idasok tatuana by emergency. Pero overall, hindi ni makaapekto sa sige-sigita nga pag-improve sang ekonomiya sang ato nasyon, no? Okay. Thank you so much. No, at least kamo ang inyong forecast, ang inyong sining paglantaw, isa ina yan, may basis, no, may basihan kay kun ang public ya mambal nano ini man. Ngano primero pa lang sa 2020 disaster na yung nagatubang nagsugata sa administrasyon ni President Digong, no? Pero as a whole, nakita nyo may ara kung tani isang positive side, especially sa mga sa inflation, no? Pero sir, masip lang ko very quickly, Bacolod City, I don't know if you are privy sang statement, nagligad nga adlaw, nagbalik na gali si Lieutenant Colonel Jovi Espinido from a long vacation leave, no? Aring na siya. I don't know if may idea ka sa statement niya nga kag ultimatum ang ginatag nga until January 31 na lang para sa mga durugista, but I am not saying no nga ti sa inyo hanay way takay balo kung ano ang epekto sini sa inyo mo kay ti after sina kun way kuno magsugilanon ti pag February full swing ang campaign against illegal drugs. Sir, anong reaction na sini? May ideya kasi ng palayag sa aton DEO o palayag sa DEO head sa mga BCPO? Correct. Kung nabasa ko na kahapon, ang headline ko sa isa ka kuan niya, we can talk. Yeah, pero kung di ko magsula, no, this will be a bloody February. Something to that effect, no? Tigay pamangkot ko sa isa sa mga upod nila sa media. Kasi na ning statement sa nga to, may epekto ni bula sa negosyo ta. Sling namon, kung kami magplano sa negosyo, ma-expand kami sa among existing nga business, kung na-put up kami bago nga business, o kung atong tagawa magsulod, why na namon nasapat ang newspaper, ang news item. Okay. We have our own group na study in-depth ginaya. So, you think familiar ka man group visibilitas, project study, no? Yes, sir. Yes, sir. Gina-analyze man ang mga crime rate, not only sa Subong, but for the last 5 years, ginalantaw na. Ano ba saka? Nagapanaog? Ano nga klase crime nga commit in property, in person, etc. So, the newspaper sa sini, very minimal ang effect yan na. Siguro sa mga bisita na sagwa nga makabasa, medyo ma-apprehension siya. Nga, no, Bacolod. Pero overall nga business, ang amon direction, ang newspaper, minimal ng basis na muna. Okay. Ang may ara kami sources, gidya sang information para sa amon nga business nga study. But gakuan ka mo, expect ka mo that the role of law and of course the police will follow the due process sa ila sa paghimo o pag-initiate, pagpatigayon sa operation, pag-abot sa February, nga wa isang sindikato nga mag-istorya sa DEO? Amo lang ng concern na mo, kinagpagwa sa statement, nga di sa kinanglan mga clearance kay City Director Dabiñas. I don't know how true na. Naguro, no? He can go ahead with his operations, no? Okay. Something to the effect na hindi siya kinanglan mga, I don't know if the right word is coordinate or clearance what. Meaning, daw independence, no? So, medyo amo lang na the worrisome, no? Na something, no? Why ka mo plano, sir, sa business sector to talk with this Lieutenant Colonel Espinido, at least to clarify things and makadiscuss man ka mo ba siyang business, makabulig man sa iya departamento? Wala pa na nagsulod sa ulo namon. Bayo kay mention mo, tanaon ko kung sining Friday na subong, no? Basi madaboto ng amon ng mga directors kung nanong sa thinking nila. It's about time masuglanon kami kay Colonel Espinido. O upod si Colonel Biñas o kung nano and everything about this Mayo, tilawan namon na. Sige. On that note, Sir Frank Carbon, salamat sa time. Good morning. Sige, good morning. Thank you very much. Aksyon Hotline. Now, duwa ka bagay, no, ang puntong naging kuha ta kay Mr. Frank Carbon. Number one, overall, siring nga bisan may ara, nag-umpisa ang 2020 sang isa ka
dako nga problema o disaster didto iya sa Taal nga mga areas sa diinti may ara na sa ginpaidalom o gindeklarar ginpaidalom sa state of calamity. Hindi mapunggan mo ang epekto halin sa pananom atong mga natampukan ginputos sa nga bugikan sa bulkan nga mga tanom tilaman laban gintuya sa balda. Aksyon Hotline. Why labot sina ang mga tao nga na-display sa ilang mga puloy-an nga gin-force evacuation, liwat naman to nga mag-umpisa, no? Nga mga tingwa nga makabangon. Grabe, mga litrato, gani ko lang tawon mo sa Facebook, ho? Ang mga ginapang donate to, ang iban, ginasuksok ang Pinoy iya to, bisa na muna ning disaster, o kung na muna ni ang naangkon nga problema, may tiyempo paya kag may ara paya kay gayunan nga makayuhom, no? Nga madasig balang nga magka-recover bisan anong pa nga problema ang atubangon ta. Aksyon Hotline. Kita mo may mga residente patuya nga mo na ning sitwasyon nila pagka baton sa mga bully galin sa private or mga organization. Bisan mga bayo lang natakos na gani, natakos pa gani kang magpalitrato mo, puwerte. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pero sunod rin kay Mr. Frank Carbon, mayara man sang positive side. No, kay subong tinumpisahan ng daan sang disaster mo ang 2020. Siling niya ang nakita nila subong kung economic status ang paghambalan, may mga pagnubo sa inflation, no? Tigaling inflation hindi man niya mabatyagan kag maintindihan sang kumon tao kung paano ini nag-epekto sa ila pangabuhi. Sa negosyante at least makabatyag o kung maintindihan nila, pero sa kumon tao yan, inflation na data kag datos malang nagyapon. Kami nga survival ang pagpangabuhi. Kami makabatsyag kung ano exactly ang amon sini sitwasyon karon nga 2020. Aksyon Hotline. Now, ikado nga point, ngagin pamangkot naton kay Mr. Frank Carbon, nga bisan sila nag-wonder, no? Kay amo nagtani gusto naton nga mabatian kay Police Lieutenant Colonel Ariel Pico or Police Colonel Attorney Henry Binyas. Ano gid bala ang sitwasyon dira sa BCPO? Kung under sa BCPO ang department o kung ang Drug Enforcement Unit nga may separate kag may autonomy iya sa decision making ang DEO head nga as if siya lang niya nga daway balong ibang opisyal gani nga mapatuman na sa iyasang operation by February. No question about the operation tuod mo. Nga kung wala ka malang gahimo sa illegal, kag hindi ka nangin parte sa operasyon sa illegal nga droga, waay kagid sang dapat kabanakan. Aksyon Hotline. Correct? Nga abi ma-worry, kakaroon kung waay ka malang imo, yung nakahimo, kag hindi ka malang imo addict, hindi ka malang imo nagatag protection siling sindikato man. Aksyon. Aksyon. Radio. Galing kay, kung may bulubinlod ka, kulbaan kay. No? Kulbaan kay because of the sweeping statement. Because of the stern warning. Agin pagwa, sining nagapamuno sa Drug Enforcement Unit. Tiyan mo man to siling ni Mr. Frank Carbon, yung to na, bisag kami, nagapaminsar nga ang daw may ang kaugalingon ng desisyon nga daw ginataga niya sang kay if you remember no less than the president gani ning nag-assign di mo kay Lieutenant Colonel Jovi Espinido, that time major ang iya sini nga ranggo. So diri lang siya sa pag-assign sa Bacolod na promote as Lieutenant Colonel Jovi Espinido. Now, tigambal gani isang presidente ito, ang tandaan ta siling niya, go there in Bacolod and kill them all. Why man ginambal sa presidente kung ano gid exactly, pero kung ikaw police, of course, given nga presidente ang nagatag sa imo instruction, pati due process of law dapat gyapon sundon. Nakaintindi na sila kay subong kaso man ang imo tubangon mo kung may ara sang magluntad kasubong sila nga
mga pinatyanay nga do questionabling operation. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Hotline. Pero pamangkot diri sa BCPO nga pamunuan, Sir, ano ini? Waay na iya labot si Colonel Binyas? Tugyan yan lang ni sa kay Lieutenant Colonel Espinido? Ang pagtrabaho, ang pagplano, wala na sang deber ang head o tagpamuno sa BCPO nga mag-command sa kay Lieutenant Colonel Espinido? Aksyon Hotline. Amo man lang nga aton at least maplastar ta sa insakto nga perspektibo nga makita sang tao nga magkambal way maglidapat problema niya. Kay well-coordinated man. Upod na PDEA and other government agencies concerned. Because PDEA gini ang frontliner suppose mo. Amo ni siya ang isa ka ehensya sa gobyerno nga dapat sila gid ang magkampanya against illegal drugs. Ti Drug Enforcement Unit sang PNP may authority man nga maghimo sang ila nga mga operation. Aksyon Hotline. Yambot, why kita kibalo No, pero importante di tandaan nyo ginang pitsa 17 na subong at imang 14 gali kadlaw na bilinyado, no? 14, 2 kasimana, kala nyo. 2 na lang kasimana, kamo nga mga sindikato diri sa Bacolod, din kamo ayan, puluton, din kamo magkanto, kung wala kamo plano, nga magsugilanon kay Lieutenant Colonel Espinido. Solusyon na bala ini. Amo na bala ining katapusan sang problema sa illegal nga droga diri sa Bacolod City. Aksyon Hotline. Amo na bala ini ang solusyon nga wala na sang sindikato nga magpangisog nga magpasulod sang illegal nga droga sa Bacolod. That remains to be a $1 million question. Aksyon Hotline. 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. Lagi bang may... Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga
dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw,
sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ipa-aksyon mo! Importante ng mga pahibalo. Ipa-aksyon mo! May dapat pahibaloon. Ipa-aksyon mo! Mga panawagan kag pagpahibalo. Piri ka mo! Ipa-aksyon mo! Ipa-aksyon mo! Una sa balita! Una sa aksyon! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod.
News, first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Standard Time, alas 8:53 na sa aga. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. I-acknowledge ko lang anay pila malang nikbilog si Engineer Arthur Normandy, Toto Eduardo Espiliogo Jr., Tata Escalante, Irene, si Eli Guriro, araman si Jose Mongcal Torilla, Anthony Altobar, si John Jewel Sabay Batos-Batusan. Sir, Chief of Police na sa Maybago City, good morning na si imo. May lang nga pag-monitora. Salamat gid sa imo sining pagtutok. Aksyon Hotline. Araman si Sir Ruben Lugarta dira sa USA, Terry Sempronyong, Jonalyn Gayim, Lotayo Whitefang, grabe ngalan niya, Arkimania Designs. Araman nagamonitor si Madam Karen Tahanlangit, paring Basti Girhin. Morning. Araman si Aimer Labrador, Joy Archibalandero, Bibson Mark Rigor, Marnit John Gregas Abilida, Bro Kano Oreta sa Moises Padilla, Hanilin Himina, Heaven, kag Toto Dan Islafor. Morning sa inyo, may pagmonitora. Aksyon Hotline. Thank you, Gid. Thank you. Now, on the way pa lang si Aksyon Marlon, actually may karantuan sila subong, ang Capitol Branch, kay mayara sang summit o kung istorya na kalamay ang inistoryahan bala sa sugar industry, may mga dinapit nga bisita nga ma-attend, no? Importante na iyamo basta sugar industry ti Negros, known as isa ini sang nagaproducer sang kalamay ang Negros Occidental. Ga-expect kitang ang tanan nga mga stakeholders basta gani amo ni dapat kung tani ginkuan man no, include man sila sa mga sugilanon katulad sini. Aksyon Hotline. Kay para sa concerns ng tanan mo, tingala ko bala, sang iya sang farmers ng issue, to daw ay giniya sa nag-initiate ng mga opisyal nga nyakad to sa Negros to, istorya to parte sa bugasa. No, daw ay giniya masyado pero lain giniya gali, alimbawa, pari sugar, kay tinamo iya plantador, damo iya mga big time, nga mga nagapanagiyas ang hasyenda mo. Aksyon Hotline. Yang iban supporters pa ka senador, ti sila to yaho, ari maistorya sila subong. Now, luwasin na, hindi lang ni concern sa patubas kag ang dalagan sang sitwasyon, no, sang presyo sang kalamay kay nagligad to dako yung kalamay kay pating SRA kag DTI do hindi maginsindihanay ang ilang sining nga mga statement kay sang primero ang DTI nagambal singyan ang SRA na istorya ko nitong ilang sining nga administrador nga okay na to, nga mula ni dapat makumpit ang lokal nga price sa igapasulod niya, dapat ma-import na kita kahit mahal niya sa ato ng local price ang sugar. Kundi nagkinaag to ang mga pila ka sektor ang nagaproducer na sa kalamay mismo. Pero ari kundi dasig yung mag-akto mo, mga senador, kung sinod nga mga opisyales ang insya sa gobyerno, ay
Pero tingala, kung lain yung nagabulig, agun magtamis, kag magmayo ang patubasang mga plantadores, mga siyendero, permi lang yung nagakabilin sa tabtaban. Permi lang sila yung way magani giniimbitar. Aksyon Hotline. Pero kung pambalon mo nyo, bawa damo, gini palang kabuyan mawadaan, kunali magkalatunaw ning sugar industry. Pero nga doon, hindi sila yung madala permi, nagakabilin sila yaw. Online sa hotline. Online sa hotline. We have Mr. Roldan Rilio, ang tagpamuno sa National Federation of Sugar Workers sa National. Sir, good morning si mo. Kumusta na? Aksyon Art, mayong aga sa imo, no? Kaga isa man ka mainit na pagpangabi-abi sa kanang tagpalamati sa imong programa, Aksyon Art. Salamat sa time. I-check ko lang sa imo. Why ka mo ma-invite, kag why ka mo ma-inform kay da may ara sang dialogue on regarding ini sa sugar, the forum. Why malakip ang sugar workers diri nga ginimbitar ng ibisan pakulahaw lang? Sa part sang National Federation of Sugar Worker Action Art, no, wala gid kami nakabaton sa invitation batin sa summit nga ipatigayon dira sa South nga bahin sa Negros, no. Bahin na sa sige-sige gyapon nga pagpamugong sa mga plant press sang plano nga nang paglarga gid sige larga sa implementasyon sa import sugar liberalization Action Art. Teo, ganit siling ko, importante nimo kay permi lang ginakapital trabahante. Kawad on sa palangabuyan nga tuman kadamo ang nagasalig sini sa bilog nga pungsod Pilipinas nga may ara sang sugar industry. Pero siling ko dapat ani include man kamo nila para ang dialogue may ara may tingog mamla kamo sir. Correct, Action Art, no. Kay siling na to na sa mga partikularidad sa summit kaga kung ano ang ilang pagpamugong direkta na nila nga ginataya, no? Ginataya nila ang sitwasyon kag kaimtangan sa mga mamumugon sa asyenda sa diin ina partikularidad ang nga particular Action Art, no, nga hindi na ya pakulahaw lang na nga mga daw sugar coated lang bala sa mga planters nga ang sitwasyon sa mga mamumugon sa asyenda, pero sa gihapon yon niya ang paglala sa nga sitwasyon kag kaimtangan sa mga sugar workers nga kung sa diin kung ara kami mas maklaro kag na mapathag kag na mahimay-himay namon ang matudtod nga sitwasyon sa nga kaimtangan sa mga mamumugon sa kampo labi na gid sa subong, no, nga grabe ang krisis, grabe ang kapigaduhon gid sa mga mamumugon sa kampo nga nagapadayon sila nga art sa daw isang kahig isang tuka bala, no, subong daw 10 kahig isang tuka lang Action Art ang sitwasyon. Kaya sila naton ang sweldo sa mga mamumugon sa kampo, no, kadamaan sina Action Art ang mga dalagko nga mga planters padayon niya sa mga manubo yang sweldoan ay kay strict sila sa implementasyon sang ginapatuman sang wage order number 25 sang RTWPB sang Region 6, no. Okay. Which is ang gingambal tato niya nga sa subong aktual yang ginabato niya dako didto partikular sa mga magagmay nga mga plantadores ang mga agrarian reform beneficiaries nga dako yang ginahatag nga sweldo direkta sa mga pareho man nila nga mga mamumugon sa kampo, which is ang mga dagko nga planters nagapabili na sa nga aspekto nga implementasyon sa nga RTWPD nga amo na subong ang wage order number 25 kagani Action Art amo na nga luyag naton nagakasubo kita nga wala kami dira na invite kay luyag namon gyud ipakita gid kung anong sitwasyon kaysa matudtod lang Action Art inang mga ginahimo-himo nila nga summit na suntok sa buwan na kung imo na lang tawon nga ang nagapugong nga direkta siyempre kabalo ka mga senador kag mga congressman kalabanan na mga planters ginatinguhaan gid na nila nga balabagan, pero sa tudtod lang ang ilan nga pagpamalabag lang nga nang remedyo lang nga nang band-aid na solusyon ng bala Action Art sa matudtod hindi nila mapunggan ang plano nga implementasyon sa nga sugar import liberalization nga
una nga daan, nagligad to nga tuig, nagpasar na yung Executive Order number 13, na ginaalaw na yung importasyon sa kalamay. Amo nang ila ginapaligban kung paano na yung, mahagan-hagan lang, kay sa tudtod lang, ang plano sa mga plantadores na yung, dagko nga mga plantadores, nga siling naton, padayon ang ila nga pagmonopolyo sa malapad nga duta agricultural kay siling ta bisan ning tike kag bugos nga programa sang land reform nga implementasyon ni halos 30 ka tuig na wala gyapon nabungkag ang Hacienda System Action Art no diri sa Isla San Negros particular kay siling ta Action Art. Yes. Go ahead. Action Art siling nga to na ang ina nga sitwasyon nagapadayon niya ang pagmonopolize sa nga malagpad nga kadutaan sa mga sindero. So, ang ila ni subong nga trending ng Action Art ang mga partikular nga mga primera klase bilang nga mga kadutaang agricultural ginaamat-amat nila conversion. So, amo na sa kamasid para likawan nila ang implementasyon sang DAR kag masolusyonan nila ang palala nga krisis sang industriya sang kalamay kay kabalo ang mga plantadores nga hindi nila mapunggan ang pagsulod sa ang pag-implementar sang sugar import liberalization kasi sila 1992 na implement na pirma na sa gobyerno sa Pilipinas so hindi nila mapunggan ang pagsulod kag pagbaha sang imported nga kalamay para mag-compete sa mga lokal nga kalamay diri sa gina-producer sang Pilipinas o particular sa Negros kay diri gahalin ang halos 54% sang gina-producer sa lokal nga kalamay Action Art. So, ang amon niya Action Art, no, ang sige-sige namon da nga ining ginahambal naton nga pag-implementar sa matudtod nga reforma sa duta, amon niya ang matudtuod nga makahatag siyang solusyon sa malala nga sitwasyon kag kaintangan sa mga mangunguma mamumugon sa Hacienda diri particular sa Isla San Negros Action Art. O galing ang isa pa ni naton nga ginahambal nga gahimo sa mga inisyatibo, partikularya ang NFSW, o pod ang kilosang magbubukid ng Pilipinas, ini mga progressive organization Action Art, nagahimo sa inisyatiba, paano ang tiki nga programa sa idalam sang CARP na ginasentruhan sa Department of Agrarian Reform na ginahimo namon gina-remedyohan namon tug ginapatadlong paagi sa mga inisyatibo sa mangunguma paagi sa mga bungkalan agod ipasanyog ang dagway sa matudtod nga reforma sa duta o galing nagaatubang kami sa mga pagpangharas nagaatubang ang mga mangunguma sa ginahimo atong statement lang ni ng bagus kang pre-authored nga si pasaporte no ang ginghambal nga gina pangwartahan kuno sang NPA ang mga bungkala no which is ginapakita ang ginahimo giga kriminal ang mga mangunguma sa ilang mga inisyatibo agod pasanyugon ang sitwasyon kag ibalikan naton si Mr. Rilio no kay nalibugan sa ulo ko no kung parte abi isyo sang kalamay, ang mga plantadores ng tubo, sa tuod lang, kung in kaso man nga hindi na giniya mapunggan, makonvert mo lang ng lupa nila, ang duta nila, convert nila na sa lain, pero mga trabante, muna yung direktamente gin halitan. Sir, pasensya, ginauto ng linyata? Precisely, Action Art, no? Siling ka ang hindi nila ang makita mo di subong ang sitwasyon sa Negros Action Art bawat sang rampant nga conversion sa agricultural nga duta madamo sa mga asyenda na di ang wala ga-engage na ginahipsan kag wala lang na ginapakita Action Art no kaangay na dito sa Benedicto nga halos lapit 400 hektaryas apat na ka asyenda Action Art nga ging bakante totally na sang landowner no sa mga pamilya Benedicto nga dira sa Victorias nga ang nagresulta nagdislokar ang mga mamumugon sa asyenda nagdalang-dalang sila sa pagpangita subong sang ilang obrahan kay bangod ging bakante lang ilamon na lang ang datulubo sa inang apat nga asyenda Action Art so ina siya isa lang nakahimplo madamo sang amusina nga sitwasyon kag kaintangan ginaatubang ang mga mamumugon Action Art no sa Negros subot ang balon sa Rilio ini isa ka pamagi lamang nga ginapadelay ang proseso para nga ining kung mo daw ay naging mansyansa, kung daw dayon nun gin, hindi ka mapunggan, ang ila gali isining, ang natinguan nga ma-delay ang process, and then, matinguan nga ma-convert ang ila kadutaan, do mo na?
isa na siya sa mga dagway nga posible nila ginahampang action art. Okay. Kaya silang madamo pagid isang ibang nga mga pamaagi sila nga ginahimo agod nga hindi sila maigo direkta sang dako nga halit sang sugar import liberalization action art. Okay. O galing siling siyempre may kwarta sila ya bisan paano mag-ital-ital man ang sitwasyon sa ang subong sang sugar industry tawhay pas lagyapon ang ila man lang ni action art nga hindi mawasi, hindi mabungkag, hindi makuha sa ila ang malagpad nga duta agricultural action art isang bangod sang igo sang sugar import lab kay nga samtang niya sila ya nagapalibog kung paano nila remedyohan ang nagkaamat-amat na patay nga sugar industry. Ang mga mamumugon niya sa asyenda, mga upod sa mga mangunguma, nagapatigayo niya asang sige-sige nga pagbaskog para kuhaon gid ang pagkultibar o pagtikad sa nga duta agricultural agod makasurvive ang ilang mga pamilya action art sa subong nga sitwasyon nga grabe gid ang sitwasyon ang kabaylo ni kabay sang mga pagimakas ang mga mangunguma mamumugon sa kampo Ario ang kampanya ni Digo nga memorandum order 32 ni hasta subong wala ni na basura wala ni sige-sige ni ang grabe nga halit sa mga mangunguma kag mga mamumugon labi na gid sa kubay sa mga progresibo nga sektor. So anyway, ula to na mo ni po siling ko kaluluoy man ang mga direkta mapektuhan kis ang mga stakeholders do hindi maimbitar. Anyway, salamat kin Mr. Roland Rillo sa imo tiyempong ginatag karon nga aga. Salamat man. Salamat. Morning. Action Hotline! Grabe, no? I mean, kung inablang tuntuod, gid, I'm not saying hindi ni tuntuod ang ilang ginahimo subong kay kung pwede palang niya tingwaan gini siyang mga nagapanagiya sa magkadutaan nga nagadalagko lang nga patubas ang tubo nga tani hindi lang madayon pero ang pagpati gani sing FSW madayon gini mo do dayon non gid sang national government tigaling amon ablang diferensya kay kung ikaw gamay ka lang niya nga sa isang tawo hindi kaya masapakan kapin pagin kabalo naman kita kalabanan sa mga opisyalis yang nagauyat sa gobyerno sa posisyon nga nailher ti amo man ang mga nagapanagiyas sang malagpad nga mga duta. Action Hotline! Nagapanagiyas sang malagpad nga magkampo. Sa tuod lang bisan untaton mo ya ang pagpatubas, pagtanom tubos Pilipinas. Mag-isa lang katuig di pa ni maubos ang kwarta sini nga mga nagapanagiyas sang kampo nga dalagko. Pero ining mga farm beneficiaries nga nag-try man gang ila nakakuha nga duta tulutamnan bala tubo kisa tag duha ka truck lang makuha amo niya ang direkta gid nga maapektuhan perti masami amo ning mga data nga gina-present mag-meeting amo ning mga datos sing ginabalo tanawan niyo amo ning maapektuhan amo ning damo sang mga nagaobras kampo bisan sa sweldo lang gani di ba sweldo lang sa mga nagatrabaho sa kampo damo gihapon ang wala ginahatagan sang insakto suppose nga ila sini isweldo. Why gani increase ang tuman sang ginpatuman nga wage order number 25. Action Hotline! Pero karon update sina sa sugar conference ni o summit dira sa may south portion sang Negros. Ara na si Aksyon Marlon Hinobia to give us an update. Action Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio.
Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong nagkahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo.
dayon Aksyon Radio. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita. Iriza, good morning. Lang kuno greet niya si Auntie Monsing sa Tabaw proper. Bing kalan sa Imisino. May ngagama na. Dira sa Karabalan, Himamaylan. Lugar man isang upod namon di. Jose Erson Lapinig Honyo, niya monitor naman kami sa onboard kami sa Hino delivery van going back Bacolod from San Carlos via Don Salvador with Jonel Dialon, ang iya piloto. Greyhawk Bacolod, Justice Verdict Security Services ga monitor di Subong. May lang pag-monitor sa mga kwana, sa mga security forces o security guards nga nag-monitor morning sa inyo. Gato Raid, Kagboy Jolingo morning. Uhips Hara, Edwin Moya Delgado, Attorney Dan Pondevilla, araban si Jaynald Tayhopon, Cyrus Makiling, Franco Villanueva Osorio, monitor man. Angel Rosia May Santillana, Roger Baladay, Lamason Baladay. Kay Nonoy Manggubat, Noy, morning, mustak na? Aksyon Hotline. Way tagaling tiyempo, diri sa aton sining nga pagpangalaga ng akon lang ginarekomendar sa inyo parang mapabilin nga ba yung kondisyon sa aton lawas layo sa anuman nga balatian, masakit, malikawan, aring Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea ang aton gina-rekomendar sa inyo. Ako mismo nagagamit sini bago nagapati kuya sa kalidad sa mga produkto sa Dr. Alfred's, especially ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Nagabulig, hatag proteksyon sa lawas mo nga. Number 1, bangod damo sang kompleto sa vitamins and minerals from vitamin A to zinc. Ang iya sila nga ara sa sining produkto. So kung hindi kompleto ang pagkaon mo kay kabalo kabisan og kabusog, hindi niya kompleto ang vitamins and minerals nga matag is lawas ta. Pero kung may ara ka sa produkto sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea, complete na vitamins and minerals ang mangkon sa lawas mo. Ang nami pagid, no, tandaan tagid, kay bisan ikaw may insomnia, hatagan niya ini, solusyon paagi sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Action Hotline. Damo phytochemicals. Tandaan tagid na, pure and organic. Amo ni siya ang ginapabugalgid sa Dr. Alfred's.
nga waay simbog sa kanuman nga mga ingredients pa nga iban, chemicals, kabalo ka ang natural healing property nga duna na kadaan sa magustin simbugan mo pagani na aga kadula na iya. Aksyon Hotline. Why natagaling tiyempo diri sa aton nga pagpangalagad sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Today, joining us is Aksyon Elmar Madera sa technical side. Back up naton karon nga aga si Aksyon Dorel Cabato kag Aksyon JM Baikin. Ako naman Aksyon Tayhopon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting